Sa iban nga balita, publiko magkatuhay ang reaksyon sa mando sang presidente nga i-urgent ang hagna sa mas mataas nga buwis sa mga alcohol kag tobacco products. Yaring balita nga aton gintutukan. Kahapon sang nagsulat si Presidente Rodrigo Duterte sa Senado nga ginapadali ang enactment ng Senate Bill No. 1074 ukol ng increased excise tax on alcohol, cigarettes, heated tobacco, and vapor products. Nakasaad sa hagna nga 10 pesos tubtub 45 pesos ang idugang sa presyo sang sigarilyo per pack sa unang nga tuig kag 10% ang idugang sa presyo kada tuig. Si Jay nga isa ka sikat driver nagapang duha-duha na pananglit magtaas ang presyo sang sigarilyo. Bakal man pero minsan lang. Kay Tatay Carlito naman, apisar naguntat na sa pagpanigarilyo, aminado nga mabudlay untaton ang naanda na nga bisyo. Nung bisyo pa yung taton ang paktore ka sigarilyo, untat ang tanan. Abiso naman sa mga manugbaligya, pasensyahanay na lang kung magmahal man ang presyo sang sigarilyo kag ilimnon. Iti patasan naman ko na no eh. Ang mas mataas nga buwis sa alkohol kag sigarilyo ang tikang sang gobyerno agud malimitahan ang bisyo sa mga pumuluyo kag bilang suporta man sa nationwide health program sa diin masobra sa 47 bilyones pesos ang ginlantaw nga dugang nga revenue para sa universal healthcare program. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.